Mga kapuso, CHR-6 mag-aimbestigar sa ginaaligar pagpangkastigo sa mga pulis sa 4 ka manog bulang sa Sibalom, Antique. Si Zen Kilantang Sasan nakatutok. Nakalabot na sa igtalupangod sang Commission on Human Rights ang ginaaligara pagpangkastigo sa mga pulis sa Sibalom, Antique sa 4 ka mga manugbulang nga nagpangayaw sa probinsya. Sunod sa CHR-6, magapatigayon ang ahensya sang investigasyon na angot sa insidente. Medyo bugat ang aligasyon na inisyagin na subject sa torture and ang amon opisina meeting kaya we decided nga subject ini sa motu proprio investigation. Madumduman nga santo sa interview sa news team sa isa sa biktima nga si Allen Diaz sa Pototan, Iloilo. Masobra 3 ka oras naging kastigo sila sa mga pulis sa isa ka kwarto sa sulod sang police station matapos nga ginpasibangdan nga ng daya sa Bulangan. Ini naman ang ginpanginwala sang Sibalom Police. Sunod sa kapulisan, naaktuhan ng 4 nga nagpangdaya pinaagi sa pagbalik sang tiil sang manok kag nagapusta sa pihak rason nga nagadaog ang mga ini. Samtang bukas naman ang Police Regional Office 6 sa reklamo sa mga biktima. Ilan na allegation nga kastigo sila sa mga pulis. But ang fact yudraya, syempre may nahimo sila nga hindi maayo dito sa Sibalom, Antique during sa pagpamulang nila dito. That's why nga gin-complain sila and nag-respond ang pulis naton. Then napasakaan sila sang kaso. So we do not know kung anong reason nila bakit ginabalikan nila subong ang pulis. But wala kita problema, no? It's because nga ara man ang aton nga National Police Commission. Buwas natala na nga mag-atubay ang mga tagreklamo kag 8 ka mga pulis ang Sibalom MPS sa talatapan sa Napolcom 6 agud masanagan sa insidente. Upoy kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.